Yugto sa football mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Mga ka-Bombo kaupod naton, aton nga Bombo International Correspondent direkta sa England, Bombo ayon kaagahon dito sa Bong, kag we understand nga nagpulaw gid ni sila daw gid Totoo sila. gini nga pulaw. Oo, kay ti last game na sang England sa World Cup 2026, isa man si Bombo Ramil isugon sa mga nagapulaw. Bombo Ramil, mayong aga, welcome diri sa Good Morning Philippines. Kaupod mo si Bombo ayon kay si Bombo Gisa. Yes, maayong aga Bombo Ayan kag Bombo Gisa. Ang oras namon diri sa England alauna 18 sang aga no sang Domingo nga adlaw kay ti abansi kamo da pito ka oras. Kaga amo na no medyo maayo kay nagdaog kami bisan na third place lang kami sa subong. Do sulit man ang pulaw-pulaw sa mga kagahon sa Ramil, no? Yes, sulit kino kaga kasadya diri sa amon kaina kay hindi lang nga straightforward bala nga pagdaog. Nga bisan na pangatlo kag bronze medalist kami kay ginawa dayon kaina patapos ang game right after the game. Yes. May podium kag ipatagaan ini sa bronze medal ang isa-isa ang players ang England matapos nga nagdaog ini sila sa FIFA World Cup 2026 sangin loto sila ang France sa score nga 6-4 sa ilang enkwentro sa third place nga ginhiwat sa Miami Stadium, Miami, Florida, USA. So ang kadalagan sa England mangud kay nakaabansi gini sila dayon sang dako nga score sa pagtakol sang first half paagi sang 4 goals nga gipatigayon nanday Declan Rice, si Isri Kunsa kag si Bukayo Saka nga nakascore kang duha gid ka puntos. Sa second half nangin close fight kay nakabalik ang France, makahawat-hawat ang ilang hinampang paagi sa pagpanguna sang ila sini nga best player sang France nga si Kylian Mbappe nga nakatigayon isang duha ka goals ginsundan ni Barcola kag subong man ni Dembele. Ining liwat nga nakabalik ang France bangod kay daw ang ila siro gin-underestimate nila ang England, wala nila ni kapasulod magluwas kay Mbappe abi nga gimbutang nila, pero ang iba nila nga mga best player daw gin-reserve nila pa sa second half amo ni ang ila sining daw disadvantage. So maayo lang kay nakaingagaw liwat nga nakascore kami sang duha ka score before tapos ang hinampang paagi sa penalty nga goal nga gitagayon ni Bukayo Saka mga 87 minutes before the end of second half kagin sundan ini ni Jude Bellingham ang amon sini nga another superstar nga player sa England sa nabilin gid lamang nga mga 90 plus minutes before matapos ang hinampang amotong Silvio sa kadalagan sa England. So ara kag hapon bubuayan kag Bombo Gisa ang fair bala ang kahadlok sa mga mata makita naton sa mga mata sa players sa England kag subong man sa ila sini nga coach nga it might happen again ang ila sini performance nga napirdi ini sila sa defending champion nga Argentina sa semifinal bangod kay daw slow down ini sila sa second half amo to nga nakabalik ang France nga nakascore sa 4 ka score. So amo na ang mga ginalantaw nga daw sa second half daw nagakulang kami no nagakulang kami sa amon sining atake kag subong man daw naglaks bala. So ang England amo na ni ang ilang
best performance since nga nagdaog ini sila sa sadtong 1966, mga 60 years ago na, no, 60 years nakaligad, bangod kay since then daw amo pa iling nakakuha liwat sila sa third place o kon bronze medal sa FIFA World Cup. Sometimes sa karon balik kita sa pihak side sa France, subong leading si Kylian Mbappe sa France para sa Golden Boot race nga kay nakascore ini sa duha kay tay lang ini sila ni Messi. Lionel Messi sa Argentina, subong abansi na isang duha ka goals ining si Mbappe, pero may ara pa sa isa kahampang si Lionel Messi sa championship sa final sa ilay nga enkwentro batok sa team naman sang Spain. So ang standing sa subong leading kung sa basketball bala MVP race sa most valuable sa football ya ginatawag ining Golden Boot race o kon award. Ang nagasunod sa iya si Mbappe may pulo ini siya ka goals kaga 4 assists. So nagasunod sa iya subong amo ining si Lionel Messi nga may 8 ka mga goals kaga 4 assists. So daw duha na lang ini sila ang nagapabilin nga may tsansa nga kung sino man sa ila ang makakuha sa sining award. Oo. Si Jude Bellingham, ganun sir, medyo kabos-kabos, pero nakapito siya sir, no? Subong tournament. Yes, ang nagasunod sa ila, ang duha ka players, isa sa Norway, si ang ila sining best player man nga si Haaland, nga may 7 man, kag si Jude Bellingham sa England. Oo. Nga may 7 man ka goals. Oo, pero nakita na nga masanag ang future Bombayan kay pala si Bellingham, 23, subong. Ang sikat ni sa England, manira sa inyo, ang coming home bala Bombo Ramil at subong makapauli na sila, may suksok na sila nga mga medalya sa Ramil. Amo na no kay ang coming home na it's ginatawag na it's coming home. Amo lang daw ginasinggit diri permi sa amon kay daw gusto nila mabalik liwat makuha liwat namon ang tropeo o kon kampyonato sa FIFA World Cup. Amo na always nga ginasinggit during World Cup, it's coming home. Pero sa third place guro daw hindi na applicable, daw hindi na ma-apply bala kay lain ang ila nga bot silingon sina. So I don't know kung makaprepara diri sa amon, kung may ara kami sa dako nga parade para sa mga players sa London, especially sa London. Usually ginahimo na sa mga area nga kung diin sila start ang individual nga mga players, no. Halimbawa kung sa Manchester si Bellingham, usually dito na ginahiwat kag pasidunggan sila. Pero katulad sa Norway, nga ang Norway first time ini nga nakasulod sila sa quarterfinals, grabe ang selebrasyon nila dito, no, kag pasidunggan gid sila kag ginatawag lang nga heroes welcome. Oo. Pero pananaw mo subong dira sa football fans o kung sa England, kabilugan nga England, Bombo Ramil din ang ila daw apinan sa finals. Ini kay bati ko sa inyo Prime Minister, sila nga ti good luck sa Spain kag Argentina, pero especially sa Spain kono sir. Siguro kay may flexion na daan mo ang Argentina kag ang England kasang ginhimo nila ding ganun imo lang flag laton may Falkland Islands bala nga daw bala nga gusto lang nga i-reclaim. So amo na ang daw ginakuan nila nga masuspend ang duha o tatlo to ka players, pero it depends naman sa maabot o kung buwas na kagahon dira sa inyo mga alas 3 sa kagahon, diri sa amon mga alas 8 sa gabi. So at taon ta kung ano may resulta ang ginahambal nila nga gina-appeal diri sa iban nga daw out of sa league bala sa FIFA rules nga ginhimo nila. Kay daw lain na yang ginhimo nila nga gina-raise nila nga issue. So amo ina no nga diri sa amon
happy gid no, happy bisan na perdi ini sa semifinals sa batok sa Argentina ang amon sini nga prinsipe nga si Prince William kag ang amon nga king naghatag man gyapon sang mensahe, encouragement kag subong man pagdayaw no, kag very proud sila sa amon mga players nga naglabot ini sa semi finals kag subong man nakuha nila ang bronze medal upon third place. Oh, by the way, sa inyo dara sir bilang mga supporters man sang team sang England, ang pagsuksok mo sang pula part na sang mga superstitions sang mga tao dara nga suksok na pula para dako chance ta magdaog. May ano pa gid mga belief dara nila, Bombo Ramil? Yes, ako nga nasuksok pula pero may apay-apin nga kuan flag sang England amo ning St. George Cruz. Amo ning amon nga flag diri sa England lain man na yang Union Jack ang sa kabilugan iya sang UK mo. So bilang support sa Team England ang akon nga pagsuksok ka bombohayan kag bombojisa. May mga ano man nga daan before, may mga predictions nga ang England madalas sa top 3. So subong ang result third place sa. And then may iban nga mga fans sang England nga naga siling kung ang England i-predict nga maging kampiyon, laban-laban, hindi na magkampiyon. So this year, daw, sa mga edisyon daw, ay gawas ang mga predictions ang pagdaog sang England. And ti amo ini ang natabo subong. So sa inyo nga bahin dara, Bombo Ramil bilang mga supporters man sang England, amo ini ang so far daw highest man nga prediction ninyo para sa inyong nga team sa subong nga edisyon sang FIFA World Cup. Nag-enkwentro kami sa semis, pero full World Cup, ang target lang nila nga makalabot sa quarterfinals, then lantawon nila kung ano ang dalagan sa hampang. Pero sa nakasunod kami sa semifinals, kag na-enkwentro ang defending champion nga Argentina, nagapatigid sila nga makasunod kami sa finals sa championship. Nga hampang, kahit galing kay gin kabos kami kaga ang strategy sa amon manager naglain pero ang ginakabig nila yung achievement sa subong daw taas-taas na ni gani no kay actually ang target nila primero quarterfinals kisa nagligad ka World Cup sa 2022 sa Qatar hasta lang kami sa quarterfinals so it's a sweet revenge actually ning pagdaog nila kay gid perdi ini sila sang France mo sa 4 years ago dito sa may Qatar nga nagkapag-inis sa quarterfinal. So medyo nakabawi subong ang England batok sa France. So ang ilas din matawag naton nga prediction pagid nga sa subong hampang nila sa nagtapos nga hampang sa third place. Actually ang France gidya bomboayan kag bombojisa ang ginapaboran bisan di ka mamangkot diri sa amon. Bisan supporters kami sa England abi dako gid nga percentage nga magka third place o kung magpangibaba ang France siguro ang advantage lang nila kay ginkibot sila sa England nga naka-score kami sa 4 kay kung nagpatas na ang score laban-laban maperdi gid kami before matapos o kung nagtapos ang first half kay budlay na lang so nang 4 ka goals. Oo. Going into semifinals ni ang France gid niya ang heavy favorite mo. Ang listo gani ang Argentina mo. Hindi na maka-defense ang ilang kampyonato. Sige, ayo lang ni si Bombo Ramil. Bombo, kay kaagahaw na gid dito sa ina. Lawig na iya nga pulaw. Bombo Ramil, salamat gid sa pag-update sa amon. Diri sa inyo man nga team, congratulations sa podium finish. Sa mga English fans, nag-celebrate man sila sa mong. Thank you gid, Bombo Ramil. Thank you, sir. Yes, direkta kita nga nag-report diri sa England United Kingdom. Ini si Bombo International News Correspondent Ramil Isugon para sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Damagid nga salamat sa ating Bombo International Correspondent direkta sa may England, ang third placer sa Bombamaan sa World Cup 2026 nga kaina nagbato na sang ilang bronze medals after nga
lutos nila sa Kylian Mbappe ang France 6-4 ang Yes. ilang score. So karon ka bombo pa na naman ninyo kay magapakigangot man kita sa aton nga koneksyon sa may Espan